Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Delve Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental magapadalaman sa bulig pinansyal sa mga probinsya ang apektado sa pagbaha. Mga fast crop operators nagaduso sang dugang nga seating capacity o kung pagpasaka sang pletehan. Sa balita nasyonal, balik probinsya program ginaduso sang NEDA nga i-defer ang pag-implementar. Academic break wala ginapaboran sang CHED. Sa balita international, pilot program sa pagbakuna sang COVID-19 vaccine ginumpisa na sang Pfizer. Sa balita sa sports, International Olympic Committee Chief nagasalig nga madamo sa gihapon na magalantaw sang Tokyo Olympics. Balita entertainment, mga local celebrities nagpalambot sang ilatag-sa-tagsa ka mga bulig sa napektuhan sang kalamidad sa Pilipinas. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istorya ng mga tips sa good malikawan nga mabiktima sang peke nga donation drives. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 18, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon o ka nag-apekto gyapon sa northern Luzon, samtang easterlies naman ang nag-apekto sa bilog nga pungsod. Ang bilog nga Pilipinas amangin mahinay tubtob kasarangan ang huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan naman ang pagdapya sang balod. Ang temperatura sa Bacolod nga bilog nga Negros Occidental mamatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:58 sang aga, magatunod naman karon alas 5:24 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na sa aton nga mga nagalantaw sa Facebook, no? Live. Sa kay Rodita Escora Diaz, good morning man, no? Kag kay migo natin Alex Montesa, of course. Kay Veronica Balyado si Chaus, good morning and happy listening lang. Lani Mitokwa, sa kay Heaven, kay Vanessa Mayo. Pag-greet niya kuno ay sister nga si Mrs. Alvarez sang Tangub Ramilo. Happy morning man sa imo, Van. Sakay Nald Sparcon Legarde, monitoring from Mandawi, Cebu, no? Sakay Remia Garcia, good morning man dira sa imo. Kag sakay migo naton Roberto One Ball Gallo, good morning man and again happy birthday. Sakay Rupert John Gallo, karon nga adlaw, happy birthday. Kay Ryan Haveliana, happy listening kay Vanessa, Kayla, kag Alex Savillana, halin sa kay Ryan, no? Kay migo naton Ricky Malala dira sa kay Congressman Greg Asataya blang office, good morning dira sa imo. Sa kay Ronnie Vega, oy migo ta Ronnie Vega. Sa kay ko naman siya Councilor Cindy Rojas kag kay Bobby Rojas, good morning man sa imo. Kag ikaw Dors na bedi ka na dampi naman dunudula sino ka ginangin last na Ryan bitaw? Ryan Haveliana. Okay, ti siya ginang last. Siya ginang last. Sige. Good morning. Sige, good morning. Sa tara may birthday subong adlaw ara o. Sino? Alam taw ba kung na siya nang gapag-greet na? Sinong may birthday? Si Donald Malaga, hindi man birthday, ha? Hindi. Advance lang or belated. Ano sa mga gani? 18? Saan naman yung birthday ni Kong Greg man? Buwas mo lang mo, November 19, buwas. Advance happy birthday, kay Congressman Greg Asataya sa buwas nga adlaw, November 19. No? Yes. Armando Arimas, happy birthday ko no kay Jaja Mumbai. Happy birthday, Jaja Mumbai. Halin kay Armando
Arimas. Sakay classmate ko Lilian Bermudez dira sa may Melbourne, Australia. Ari siya. Sundor, today is my 37th year in Australia. 37 years ago. In fairness, no? The good thing ko no is now she is applying for dual citizenship. Wow. Para maka-Filipino passport, para makapuli kami da sa Negros. Okay. Ang Tribo Aksyon na 684 ko no, good morning man. Sakay Alan Dimoos, good morning. Kag sa mga taga-barangay Granada, Alangilan, kuno sa pamilya Ramirez, Tejado, Orcajada, sa pamilya Pasyolan, sang Kalong-Kalong Airport, kag sa pamilya Panye, Sampurok 4, Magsungay, especially sa pamilya Duran, sang Doña Juliana, sa mga parente ko da, sa Doña Juliana, may aga dira sa inyo. Okay? Tikon citizen ka bisang Melbourne, Australia. Kung wala kaya passport, ano ni gani man, dapat dual, dapat meron ka man iya ka Philippines. Para makapuli ka. Para makapuli ka diya. Kaya kung hindi baka, kaya hindi guro turista, guro ano sa imo ino. Oo, daw kasi may daw mas mahapos siya kung may dual citizenship ka. Para kasulod-sulod, kagwa sulod ka lang yan. Sa bata kuno ni Ophelia Arce nga si Sheila May sa Vietnam, gamon ito gali subong ko no, sa bata niya. Doon mo ni siya bro nagamba, nga doon may resemblance kami sa iya nga bata. I don't know kung siya. Hindi na siya, hindi sa lain. Alain to saya. Standby na sa mga balita lokal. Standard Time, 7:10. Oras ginadul. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, magapadala ang Negros Occidental sang 4 milyones pesos nga bulig sa mga probinsya sang Albay, Catanduanes, Cagayan kag Isabela nga naapektuhan sang baha bangod sa Bagyo Rolly kag Ulysses. Ini ang ginaprubahan sa ginpatigaran nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council meeting sa Capitol Social Hall kahapon nga adlaw nga ginpabunuan ni PDRRMC Chairperson Governor Bong Lacson. Ang kada apektado nga probinsya magabaton sang 1 milyon ka pesos. Ginaprubahan man sang council ang 156 milyones 520 mil nga balor sa mga programa, proyekto kay iban pa aktibidad bilang pondo sa dalom sang 2021 PDRRM Fund. Ini ang nagahatag sang prioridad sa makinanglanon nga emergency preparedness kag response programs. Ang mga naprobahan nga agenda ay ga-endorse sa sangguniang panlalawigan. Posible magahatag man sang donasyon ang local government unit sang Bacolod sa mga biktima sang pagbaha kag bagyo sa Luzon. Suro kay Executive Assistant Joe Marie Vargas ang Cluster Head sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Ila sa karon ginahulat ang abiso ni Mayor Evilio Lunardia sa paghatag sang donasyon sa mga napektuhan nga LGU. Dugang pa ni Vargas may bilin pa nga pondo sa Quick Response Fund sang ila tratapan niya ginpainin kaso nga may kalamidad nga magluntad sa syudad kag diri pagakuhaon ng donasyon. Ginpathan ni Vargas sa tion nga magsugot ang alkalde, posible matalakay sa Bacolod CDRRMC ang donasyon sa Huwebes nga adlaw kag ini ang pag-aaprubahan pa sa sangguniang panlungsod. Aminado si Vargas nga mayoriya sa karon sa ila pondo ang ginusar sa kampanya batok sa COVID-19. Plano naman sa mga fast craft operators nga magpadala sa sulat sa local Interagency Task Force kag Maritime Industry Authority angon sa ila ginaduso nga pagdugang sang seating capacity sa ilang mga barko nga nagabiyahe o kun ang pagdugang sa plitihan. Suno kay Wisam Operator Frank Carbon, natalana nga magsapol ang mga operators agud istoryahan ang luyag nila ipalambot sa motoridad agud matagan sang solusyon ang reklamo sa ilang mga pasahero nga kulang ang mga nagabiyahe nga barko. Palayag ni Carbon sa IATF nila ipangabay nga himuon sa 75% ang seating capacity sa mga barko nga gabiyahe kag kun hindi pagpahanugutan isa sa solusyon nga ilang nakita amo ang pagpangabay sa marina sa pagpasaka sang platihan agud makadugang sang barko nga magabiyahe. Sa karon nagapabilin nga 6 lang ka trips ang ginapatigawan sang 3 ka shipping lines sa kada adlaw.
Natala na ang presentar ni Executive Assistant Joe Marie Vargas sa pagsinapol sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council sa Webes nga adlaw ang comprehensive plan sa mga evacuation centers sa tiyon nga may kalamidad nga mag-igo sa syudad. Sino kay Vargas, gintugyanan siya ni Mayor Evilio Lundia nga magpresentar sa plano bilang preparasyon sa syudad. Dugang pa ni Vargas, wala pa may baluan kung tubtubsan o matapos ang COVID-19. Gani mas maayo nga preparado ang syudad sa tiyon sa kalamidad. Nalagip sa plano ni Vargas nga ibutang sa isa ka room sa evacuation center ang isa ka pamilya magkatuhay sadto nga 4 ka pamilya sa isa ka room sang wala pa ang pandemya. Tuyo sini nga matuman ang mga minimum health standard kasunod sang pamahog sang COVID-19. Nakarecord naman sang dugang 78 ka kaso ng COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 18,552. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 207 ka bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 15,792 kag may 5 ang dugang nga napatay nga nagdala na karon sa kabilugan nga 5,488. Ang Negros Occidental amo ang may pinakamadamo ang bagong kaso nga mayara sa 31, ginsundan sa Bacolod City nga may 20, probinsya sa Iloilo nga may 16, Guimaras nga may 7 kag syudad sa Iloilo nga may 2. Dapat nga magsumiter sang liquidation report. Ini ang ginpangabay ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga barangay kapitan nga nagbaton sang pondo para gastuhan ang mga proyekto. Sa turnover ceremony sa Governor's Ground kahapon sang aga, 300,000 pesos nga balor sang cheque o kon ang cheque sang kada isa ang ginabaton sa 19 ka mga barangay. Suro kay Lacson, kinahanglan nga maliquidate sang barangay ang ginhatag nga pondo agud masiguro nga ini ang gingasto sa nagakaigo nga proyekto. Dugang pa sang gobernador iniman ang pagabasehan sang gobyerno probinsyal agud liwat nga makahatag sang pondo sa masunod nga tuig. Pila sa mga gastuhan sang pondo among pagbakal sang multi-purpose nga salakyan, pagtukod sang BPAT outpost, health center, perimeter fence kag pagpatahom sang barangay hall. Nagbato man sang 8 milyones pesos ang lokal nga panguluhan sang syudad sa Escalante para makabakal sa mga units sang motor vehicle. Congratulations no, sa mga dawat nyo and importante kayo ang liquidation. So kamo kung gusto nyo magliwat sa tuig, kailangan ma-liquidate ng nabaton nyo subong. Okay? So I hope na yung kwarta ni makabulig sa inyo barangay. Si Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga bahin sa aton mga balita lokal, kapinasa 60 ka notice ang na-issue sang barangay Sumag batok sa mga illegal structures kag obstruction. Umpisa nga nagsugod ang Road Clearing Operations 2.0 sa nagligad nga Lunes. Suno kay punong barangay Rodney Carmona, nasaad sa notisya nga dapat gilayon nga kakason sa matag-iya ang illegal structures bangod kun mapaslawan ang barangay na mismo ang maguba sini sa Biyernes nga adlaw. Ginpaatag ni Carmona nga may mga illegal structures nga sadto ginawanan na ang nagbalik samtang may iba naman nga bag-o nga mga obstruction. Ginklaro ni Carmona nga mga natindog nga kahoy nga makitaan sa Bacolod Negros Economic Highway ang namtang sa pribado nga lugar base man sa iya nga pagpangusisa. Maga-issue naman si Carmona sang notice sa nagaserbi nga terminal sang tricycle sa Economic Highway. Kaya kami sa mga naglalit kasi na balik ako. Siyempre, probably, kasi inform na sila mga iba Friday, mga guba na kami. Almost 60 na ikasaspeso. Ang kabahin sa pahayag ni Barangay Sumag, punong barangay, Rodney Carmona. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:17.
Good morning man sa kung din ko upod sa akon nga watch party bala sa kay Biola Baloyo Eras. My sis, good morning sis Biol. Sa kay Antonieta Yap sa Barangay Pahanukoy. Good morning man. Kay Andre Polanco, maayong aga man sa imo dira. Janet Delino. Good morning sa imo Janet. Kumusta ka na? Keep safe lang, no? Kay Susan Jaime Allen. Good morning man. Sa kay Cabillion Charis Larida, tamyaw niya lang palangga niya nga bayaw si Cheryl Villarico kay Sharon Villarico sa Libertad Market. Nagapanamyaw si Charissa Villarico. Joanne Kabaya, good morning man dira sa imo. Nga nagapamati subong, no? Sa kay Noli Trahico. Good morning kuno sa NOHS Batch 84 kag kay Pres Benny Duran. Oy kay primo ko, among presidente sa NOHS Batch 84. Richard Diet Pacheco, tamyaw naman ang Batch 94 sang Ramon Torres guro ni ako na ay ang ginatamyaw naman na BCNHS Bacolod City National High School do taga da Maaw man ni siya RTNHS Maaw Extension. Kay Shell Talidong Beltran, watching from Muntinlupa City. Mas na, sambal ni Ma'am Vanessa, mas nawi ko na kung dual citizen ka. Pero pwede ka mangyapon ka pa uli, bisan US citizen ka lang. Nag-a-apply pa sa gani ko na sa iya nga dual Filipino citizenship dito sa Chicago Consulate. Okay. Bongga, mas nami gid makapuli ka gyapon. Oh, Kaya kasi wala man guro visa di from US aton, di ba? Wala yan, no? Ang US lang yung mga require visa. Nilen Grinien, watching from Angeles, Pampanga. Good morning ko no sa taga Bacolod. Leiden Navarrete, no? Good morning man. Kag Aksyon Doors dali lang gida. Sige. Ang Bacolod City Parole and Probation Office number 2 bala. Ginapanawagan ang mga kliyente nga sanday Guglielmo Laurel E. Diamante alias Ike, taga Pantalandaan, Barangay 1 Hinigaran. Purok Samplona, Barangay Villamonte, Bacolod City. Amo ni iya nga mga address. Sa kay Jeffrey Ascura Makilan alias B-Boy, sang Villa Milagrosa, Barangay Villamonte, Bacolod City. Kag Edna Ramos E. Gomez, residente sang Kawayan Tubigan Homesite, Barangay Villamonte, Bacolod City. Kag Purok Araw, Barangay Vista Alegre, duhang address. Palihog mag-report ka mo sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2, room 302, 3rd floor, sang Hall of Justice, Bacolod City, sa November 23, Lunes inang adlaw. Ulaton ka mo, alas 8:30 sang aga, tubto alas 3:30 sang hapon. Ha? So kung sino kabati, palihog pa balon si Ilabe, report sila sa Parole and Probation Office number 2, no? Si Ma'am Genevieve Garucho, amo ni ang nagapahibalo, ang Chief Probation and Parole Officer, no? So report ka mo, anaya, Guglielmo Laurel, Jeffrey Ascura kag Edna Ramos sa November 23, okay? Sige, Action Boy. Kay Jonathan Barrientos na tato. okay. Good morning. Dra sa mga Cavite siya nagapamati. Kay Ma'am Liliana Bermudez, only Philippine passport are allowed to travel to Philippines from Australia because of COVID-19. Okay. Sa subong guro nga Action Boy. Subong nga pandemic. Oo. Sige, thank you gid Ma'am Lilian. Sige lang. Basi dason makalagaw. Sige lang kay makadual citizen siya makapuli na di sa dayon. Yes, perfect. Makamit naman taliwat. Siya ni bla makuturer kay Action Eden. Makuturer eh. Ano? Ako turer bla nang mga imo bla nga mga dress bla mga fashion mo bla. Designer. Oo. Okay. Kung sa kwan bla ko sa ilong ko pa manug pailis bla. Manug pailis. Mga stylist. Ano mo na sa couturier. Okay. Ay, ibang level. May stylist from international pa ha. Bongga. Dito galing kinabasa ko man. Mary Grace, you and your Fermin. Mary Grace, you and your Fermin. Good morning. Dra so may La Castellana ni Action Boy. Ate Chakto gali si Sheila May gali among gidagagit si Mutsura Action Doors. Sino? Ang daughter ni Ma'am Ofelia Arce. Okay. Tiyang ba ako sige mo so, kakadula ko no idlaw niya kay Sheila May kung makita yak ka. Ay. Gusto mo dala na may star sa imo si Action Doors. Ay kalain. Sa Isabela. Sa Isabela, kalayo. Tugali, ma'am, no? Sige. Standby na yan sa aton nga mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso sang National Economic Development Authority o NEDA nga i-defer ang pag-institutionalize sang balik probinsya bagong pag-asa program bilang layi tubtob nga ini ang maimplementar sang husto kag ang initial impact ang ma-evaluate. Sa meeting, gintalakay sa New Normal Cluster sang House Defeat COVID-19 panel ang tatlo ka proposals nga naga-institutionalize ang BP2 program. Gintalakay man sila madamo nga naghatag sang insentibo sa mga kompanya nga nagtukod sang bagong nga negosyo. Pa-relocate ang ilang operasyon sa ilang negosyo sa idalom sang programa kang pagtukod sang Balik Provincia Financial Assistance Fund Program. Suno kay NEDA Director Remedios Indencia nga sa piyak nga dako ang benepisyo sang BP2 program agud ma-stimulate ang pagtibong sa probinsya kang malambot ang balanse nga regional development apang ang programa kinahanglan pa nga ma-evaluate sang maayo. Bangod sang kalamidad nga nagapekto sa madamo nga rehiyon sa Pilipinas, nagpabutsyag sang kabalaka ang Department of Labor and Employment kondole sa posible pagsaka sang kadamuon sang unemployed nga mga tao sa pungsod. Suno kay Labor Assistant Secretary Dominic Tutay nga muman ang concurrent Dole Bureau of Local Employment Director, wala pa sang datos ang ahensya angot sa kadamuon sa mga workers nga apektado sang paglaslas sang mga typhoon. Suno kay Tutay ang aktual nga impact sang damlag lang nagluntad nga kalamidad ang may baluan pa sa masunod nga labor force survey sang Philippine Statistics Authority. Samtang base sa datos sang Dole na hanungod sa COVID-19, ang pandemya ang nakatugas sang pagkadula sang trabaho sang minilyon ka matrabahante sa pungsod. Apan nagahatag naman sang pagpasiguro si Tutay nga ang Dole ang nagahimo na sang pamaagi agud ma-facilitate ang emergency employment sa manapektuhan sang kalamidad. Wala ginaupdan sa Commission on Higher Education ang panawagan nga academic break sa pungsod kag bisan sa Luzon lamang kasunod sang halit sa mga bagyo nga naglaslas sa pungsod. Suno kay CHED Chairperson Prospero de Vera III nga ang komisyon hindi makahimo sang unilateral decision sa academic break. Una diri madamo sang universidad ang nag-anunsyo sa isa ka semana nga suspensyon sang klase bangod sa epekto sang bagyo, problema sa distance learning kag mental burden sa mga estudyante kag manunudlo sa panahon sang kalamidad. Magausar sang COVID-19 antigen test ang gobyerno sa evacuation centers para mapunggan ang paglaptas ng virus sa mga lugar nga napektuhan sang bagyo apang wala mapalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque kung ano nga lugar ang naka-implementar na sang antigen testing. Sunod sa Department of Health ang antigen test naga-detect sang presensya sang viral proteins kag maayo gamiton agud ma-identify ang acute kag early infection. Nadugagan pa ang kadamuon sa mga tinaos ng Department of Public Works and Highways nga napatay samtang nagapatigan sa clearing operation sa landslide sa Ifugao. Sunod kay Public Works Secretary Mark Villar, 5 ka mga tinaon na nilang napatay sa landslide matapos nadugang sa nagkalamatay si Roland Pigo. Ang mga napatay mo sanday Roldan Pigo, Joel Balag Churig, Johnny Dukog, Julius Gulayan, kag Jan Mutok Limo. Sanday Limo, 31 anyos kag Gulayan, 24 anyos ang lunsay engineers ng DPWH kag kabahin sang quick response team sang ahensya. Sunod kay Villar, ululupod ang 5 sa nagpadulong sa Nueva Vizcaya, Ifugao Mountain Province Road sa Sitio Nabito, Barangay Viewpoint sa Banawe, Ifugao. Bawin ba nagluntad ng landslide sa mga lugar bangod sa Bagyo Ulysses. Apang bangod sa padayon nga mabasko nga pag-ulan, liwat nga nagluntad ang landslide kag lakip sa natabunan ang lugar nga temporaryo. Ginapasilungan sang 5 ka mga empleyado sang DPWH. Yara na sa 55% nga may kapasidad ang mga LGUs sa pagpatigan sang contact tracing sa mga posible carrier sang virus. Inisunod sa DILG matapos ang debate sa pondo sa Senado sa ginpamanggot ni Senator Francis Pangilinan ang kahandaan sang LGUs sa contact tracing. Nagpabutsyag si Pangilinan sang kabalaka angot sa nabilin nga 45% pero suno kay Senate Finance Committee Chair Senator Sani Angara kalabanan sa mga high-risk areas ang may kasarang sa contact tracing baseman sa ginpalambot sa iya sang DILG. Base sa datos ang Pilipinas ang may malapit 250,000 ka mga contact tracers lakip na ang kapin 46,000 ka mga gin-hire sang DILG kag mga nagatrabaho sa LGU. Suno kay Angara positibo ang DILG nga maging 100% nga may kasarang ang tanang LGUs sa contact tracing sa masunod nga mga binulan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Sa ato naman
Sige, sakay Mariven Tamayo Villanueva, good morning man, watching live from Kabankalan. Sakay Bia Jonathan, good morning dira sa imo Jonathan. Kag sakay Weng Morales, good morning. Rose Wenner, kag kay Totong Hirona nga naka-quarantine subong. Sino? Totong Hirona. Oo, gali kaging nalipat Quarantine ko. subong, no? Action Boy, by the way, happy birthday gali sa akon cousin. Nga subong sa Middle East, Action Boy, si May Amor Gadayan, RMT. Yung mo ganyan dapat, is huli. Sino nun sa? Medical technologist to siya. Okay. Sa may Middle East, I'm not sure kung diin gani man, Saudi siguro. Birthday niya subong nga adlaw. Ay, happy birthday. Dapat mapuli siya. Tigaling kay pandemic, so nagpahuway nang siya anay dito. Nagpadayon lang siya ng ubra, wala nga nagbakasyon. So happy birthday, Amor, Powers. Ipadala lang ang iyang akwan. Inog pa merienda. birthday ako. Pwede gid. Lihog lang ko. Padala lang sa kaya i-celebrate na lang na yan. Yes. Kami na bahala mag-celebrate. Yes, Mga perfect. social distancing lang tayo kagwan. Good na saya. Okay? Sige. Sige. Sa akin, sa mananawan ako ni Ophelia Arce. Nga dago parehas ko matsura, depende mo sa mananawan. Basta first ko ya pagtanaw sa imo kuno ya nakibot ko ang gid ka matsura sang ya bata. Wow. Sige, basta may mga ano lang like ang eyes, ang nose, ang lips, or ang kainta. Melchorita Ferrer, good morning man sa imo. Rita De Leon Catalan. Sa kay Christ Carpold Javier Tanatan. Godspeed man. JR Mainit Rihon, good morning man. Pinky Teruel, Batch 93 kuno sa UNR College of Education. Good morning. Yes, good morning. Sa Yunorian, manggalis si Ma'am Pinky Teruel. Yunorian, mang kami ni Action Eden. Kag ni Action Day, kag ni Action An. Kag ni Action Jan. Yes, Action Dan dito malimtan para mo, Tamo, no? Yunorian itanan, kag puro masko. Agustin Torres, pag-rate lang ano kay Francis sa DC2. Sa may ano ni Alihes. Alihes na da. Dennis Malaga, good morning kuno kay Mayan Gatuslaw Malaga. Happy birthday, Mayan Gatuslaw Malaga. Happy birthday. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, taga Sumag digli si Lisa Joy. Action Boy. Good morning, Landa. Kay Miss Ginoy sis, ha? Sige. Miss Ginoy sis, sir, good morning. Nag-monitor sa Action Boy. Member ni sa Energy Funds Club. Correct. Kay Dugay na utang ko, bayri na. Kami lang kuno Nonoy Aridan dira sa kapihan sa Punta Taytay. Kay sa tag-iyas ang kapihan dira nga mga mabuot. Wow. Ginapautang siguro kape Base, pero Dugay na way pa. Dugay na utang ko. Cute sa ngalan ni Dugay na utang ko, no? In fairness. Lourdes Blaser, good morning man. Sa kay Michael June Season, Lala, may aga. Hi kuno kay Tongtong iya sa Beijing, China. Glacia Blas, dra sa may Canada Action Boy. Correct, Good morning. Emma Lam. Emmy Malam. Good morning man. Junel Haviliana, mayong aga. Kay Barangay Sorab Tamaro. Javier, sang Barangay Tamaro. Bads Perlado, Action Boy. Action Dorel pamati ang Perlado family sang Sa Celine Celine Homes, Fortune Town. Ining Sige, Beijing thank you, ba lang? Ged. Beijing amo man ang gina-recommend ko man sa imo nga kadtuan mo man. Beijing, China. Sige. Kung history na pangita mo Ilista ko na sa ano. sa imo nga travel goals. Sa akong travel goals. Ay, dugay na utang ko. Pero may ako nagakita galabay. Sa diin sa kapihan. Ate, sige okay. Mayo lang daga pagpangapit. Okay. Bayri na ang dugay mo. Standby na sa atong dugang nga mga balita.
sa detalye na balita international, ginumpisahan na sa kompanya Pfizer ang pilot program sini sa pagbakuna sa COVID-19 vaccine sa pila ka mga estado sa Amerika. Sunod sa kompanya, ginapatigayan ang pilot program sa COVID-19 immunization sa mga estado sa Rhode Island, Texas, New Mexico kag Tennessee. Napilian sang Pfizer ang 4 ka mga estado matapos nilaw si saon ang kadamoon kag kalapad sang populasyon sang mainilakip na immunization infrastructure kag pagkinahanglan nga malambot ang mga individual sa nagkalain-lain nga lugar. Sa nakaligad nga semana sang ginanunsyo sang kompanya nga 90% ng epektibong bakuna nga himo sa German company nga BioNTech. Gilayon naman nga nagpagawa sang report ang isa pa ka US pharmaceutical company nga Moderna nga nagpahayag nga 95% ang epektibong ila bakuna batok sa COVID-19. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginreport naman sa mga nag-import sa mga salakyan ang 42.6% nga pagnubo sa ila sininga sale sa linsang Enero tutubo Oktubre sa sininga tuig nga nakabaligya sila sa kapin 40,993 ka units batok komparar mo sa 71,362 ka units nga nabaligya sa amuman nga period sa 2019. Ang Association of Vehicle Importers and Distributors Incorporated wala maghatag sang year-on-year figure para sa bulan sa Oktubre. Apang nanutahan nila nga ang ilas ning sales nagsaka sang 9% naman ikumparar sa ilang sales sang naligad nga Setyembre. Ang Avid nagpahayag ng month-on-month growth sa nagbalik ini sang pagsalig sa mga konsumidor bangod sa amat-amat nga pagbukas sa ekonomiya. Ang paghalog sang travel restrictions kag ang value-added promotions kag mga serbisyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 25 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 94 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 22 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, ang aton bala nga mga local celebrities nagpalambot man sila sang ilatag sa tagsa ka mga bulig para sa mga naapektuhan bala sang calamity action boy. Okay. Especially ang damlag lang naglaslas nga Bagyo Quinta, Bagyo Rolly, Bagyo Ulysses. Do sila gini ang tatlo ka bagyo nga. Oo, sa sulod na sang 2 ka bulan. Nagsulod na sila action boy. Ang mga artista sila ni Casey Concepcion, Rufa Gutierrez, Isabel Daza, si Daniel Padilla, kag si Kath Bernardo, si Vice Ganda, tanan-tanan nga actually damo sila ni Angel Oxin action boy. Ang iba naghiipos ng balay nga paghatag hao. Si Vice Ganda nag-ano ni siya nagtawag ni gani. Dumay fundraising ni siya action boy. Ang ginatawag niya nga Fan Kabogabol na. Ang subong niya nga natipon sa pinaka-latest. Punong kabogabol na. Sa pinaka-latest ni action boy nga na-collect, naglabot na bala 900K. In fairness, no? 900,000. Lapit sa milyon. Oo, lapit na. Gamay na lang gid. Kag ang sikat man ni bala nga si Ivana Alawi bala action boy. Kilala mo si Ivana? Sa Facebook, sa YouTuber ni siya, artista man ni siya. Siya gidya mismo action boy nagpadulong gidya sa Cagayan. Kataga Manila ni siya. That's why naman ko sa imo kung ano ning kalayoon sang Manila bala pa kadto Cagayan. Kay nakabutang gidya sa headline bala nga Ivana flies to Cagayan for donation. Siya gidya naglupad. Charot. Kidaway mo naglupad. Siya siyempre sa luplano, no? Or base malay mo may nagpahulam or mayara gid siya sang private plane, no? Kung sa commercial plane man Ha? Commercial plane commercial plane or helicopter may commercial nagpahulam. flight. Or may nagpahulam sa iya. Diba? Nagdala to sa bulig. Very good. So, very good skid si Ivana, action boy. Damo-damo, siya niya mismo hands-on, gina siya action boy sa sa pagpamutos ng mga relief goods. Stay in fairness at least. Ang akon, paano pa? Padulong pa lang. Kaya dala mo ko rin sa local celebrity. Literal na local. Gatipon ka man sa imo man ipadala to. Charot, pati Pero, siyempre, gidri kita sa Action Radio, ha? Nag-ano kita Action Boy, nag-accept kita sa mga donations. Correct. Pwede mga Damo na ta partner, actually, nag-partner na lang sa aton ang
ang Trinity. Suing Legacy Movement Incorporated, Trinity Christian School, Fast. Sa mga luyag pa nga Magpadala sa bulig bala sa mga napiktuhan sa bagyo. Pwede nyo mapagi diri sa amon. Yes. Cash, in kind, mga hygiene, mga kits dara or ano dara. Clothes, pwede, no? Clothes. Sige. Basta, naano lang ko na naano ba lang sang maayo na putos ang maayo. Kaya hindi na namon na pagbuksan ang mga, para na sa mga clothes yung padala. Used clothes. Hindi na namon pagbuksan. Oo. I-disinfect lang namon, kag ipadala na nato dito sa kundiin man nga probinsya. Yes, okay? perfect. Balita sa sports. Nagapatig yapon si International Olympic Committee Chief Thomas Bach nga mayara pa sang audience ug magatan-aw sang Tokyo Olympics. Sa iya nga pagsapol kay Japanese Prime Minister Yoshihide Suga, may mga ipatuman sila nga mga pag-istrikto para hindi maglapta ang COVID-19. Bagod sa among himuon nga pag-istrikto, ginapaabot na ang pagtan-aw man sa mga audience sa among nga events. Pagsiguro sila nga ang pagtanaw sang manamo sa sining Olympics ang mahimo nga matabo sa sining palabuton nga Olympics. Madumduman ginpaisol sa Hulyo 23 tuig 2021 ang Olympics bangod sang pandam sang coronavirus disease. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atin yung mga ka-action. Nagisubong Wednesday. Wednesday. Dapat maintain mo gyapon ang imong energy. November 18. Good morning, anay kay Maninay ko, Bingbing La Chica. Basi malipat ko bla. Oo, magsunggod yan. Si Maninay mo, ambot lang gid. Action boy, dali lang gid. Antista ba ng balita special? Gina-greet ko lang ang happy birthday ka basi malimtan ko karon. Si Ate Hill. Sister ni siya ni Ate May, Action Boy. Dahil sa may handumanan bala. Happy birthday, gid. Enjoy your day and God bless you more. See you soon. Okay. Kaya gakilit anay mga kami ni isang wala pa bala pandemic, Action Boy. So happy birthday, Ate Hill. And liwat happy birthday sa akong cousin. Dahil sa may Middle East, si May Amor Gadayan. Amor Powers. Amor Powers. Happy birthday, guwapa, sexy ni siya, Action Boy. TikToker. Damo followers. Dapat ni padala mo ko picture niya. Karon pakita ko sa imo. Kung hindi ta busy nga duwa. Sige. Si Rona Rida Trava, may araman sila kuno mga ipahatag diri nga mga clothings, no, used clothings. Ipack lang nila kuno sa Mayo kag basi mapapick up nila. Sa panawag lang di Rona sa sa station ha. Dapat naka-sealed yun siya. Sige. Thank you. Sa kay Marico Rizali, good morning. Kay Rian Montesa, good morning, man. Ambal ni Dennis, kano daw si Andy Eigenman ka? Andy? Wow. Eigenman? Pihu, Adens. Kilala mo si Andy? Eigenman? Kilala ko pero hindi Very ko siya good. bet. Tigda. Hindi mo siya yung bet. Bongga, kagid Action Boy. May mga bet ka pang nalalaman. Pero ka namin, nasa kay Andy, katawhay na siyang live. Si happy birthday man kay Miss Janice Dumago. Friend ni Ma'am Liza Joy Correct. Amoroso. Sige. Good morning. Mabalita special kita ni Action Boy. Aring mga tips para malikawan taya nga mabiktima ta sang peke bala nga mga donation drives. Kaya Ay, uso subong. Actually, gin panawagan ni sa mga authority, Action Boy, nga hindi gin magpa-into sining peke nga mga kuno abi. Maayong ila intensyon, pero hindi. Gatipon sila mga donation. Galit kayang donation para sa ila. Yes, correct na siya, Action Boy. So, ari gid una, Action Boy, i-check mo ang source. Ang especially kung may Facebook, may subong daan kalabanan, into anay sa Facebook, Action Boy, sa mga social media. So, kung may Facebook page sila kuno abi, lang taon mo dira ang may ara, pwede mo da maklik ang about bala. Dira sa about, makita mo na ila purpose, kung ano, saan sila na-establish. Kung may mga track record na sila. Yes, so, kag kung nag-chat ni sila sa imo or may isa ka friend mo nga pwede ka donate o mamo na bala. Pwede mo kuno ma-check ang ilang page sa be. Ano nga lang sang ilang naman page. Himuan ta lang. Ato na lang ang lugod ta na bala lugod donation drive. Do ka mo na be. Pero hindi lugod pangatag tayo syempre. Do ka mo na bala ngalan kay ngalan na sang business ta ang lugod. So
daw ka mo na lugod donation drive. Tapos ibutang mo dra pwede mo sugpunan sa kilid review, complaints, scams, fake or reports. Kay magwa na siya dra kung may mga report nga ano ini nga peke, kung may na-scam siya, may mga complaints, nan pwede mo gid na siya Action Boy ma-check. Kay para ang imo bala effort man bala Action Boy nga pagtipon man sa kun ano man especially ano gani cash. Nan, mo pag na. Ang magambal pag Action Boy nga wala lang Wala sa lang. clothes or Oo. mga hygiene ng cash lang para cashless transaction ta online lang na. correct. So mo na ang kululbaan. And then, next Action Boy, i-check mo ang ilang initiative Action Boy. Especially ining like for example, piso para sa libro, do ka mo na. Di ba? Madonate ka piso. Bisan piso, ako 1 milyon ang nag-donate sa piso, di ba? Amo man yung kalabanan, subong Action Boy, ang mga piso-piso ni. Kay uso, subong ka ba ang Gcash? Ang batula ka pa na guro, ka-download sa Gcash mo na. So, kana siya Action Boy, very convenient siya mo kay kahapos bala magpasa-pasa sang kwarta. So, ano kada i-check mo gina siya Action Boy kung ina sila na register na bala kay mara gali nga permit from Department of Social Welfare and Development, no? Especially yung mga mamuning piso para sa muni, piso para sa lugod para sa alain, no? Kung piso para sa lugod. Piso para kay Turko. Alakalay. Kapag ganin ni Torx, ganin niya, parang safe, sa Action Radio na lang yung pagi. Yes, of course. Ang gina-Action Boy. Sigurado, gidya, ang Kung hindi inyong ka sure. i-donate, dito ginatay madangat sa ila. So, amo na siya. Verify tagid Action Boy para likaw sa mga maintuan takalain lang maintuan Action Boy, no? Correct. Dok May harapan na Elingit. gani ka may mga may iban pa na nga kundi magkakuan sila may donation drive sila mga used clothing. Pag amo sa mga used clothing pag buksan pa nila kay pilion pa lang Mayo. Ha? Ipalion pa lang Mayo. Na, di ba? Pambuksan mo. Pawira nilang Mayo. Siling ko gidaw. Mayo. Inano. Padala nito ito mga trapo. Nine. Te daw ka gina-Action Boy, pamintaha gina-Action Boy. Correct, Tapos man. sa magluwasin na Action Doors, gana remind naman bala, let's say kung maghatag kita mga used clothing abe, hindi man ta maghatag nang daw halos-haluson naman niwoy mo na ganito suksok hindi naman mga suksok. Ari okay, why dali ginasuksok ihatag ta ni. Kaya hindi na masuksok, hindi na sila nga way na suksok kundi hindi na gidya masuksok. Oo, may mga gisi-gisi pa. Kuan taman kay Nami-nami man nga kuan, hindi taman pa aton nga mga kauturan to na biktima sa bagyo. Diba? So basta mo na kung mga donation drive gani, careful kita sina, Careful. no? So, ang last pag Action Boy, beware of mga red flags. Ito lang ba ko kanina nga, nang ginadali-dali ka bala, kay maano ni, amo na ning nga, basta na mo i-send, pwede hingagaw mo subong. Tapos gapilit ba sa imo nga, nung wala ko galing yatag subong kay do pigado mandaan bisan ano lang bisan 300 lang di ba pag nakay 500 bingayoon niya timamba ka nga alang-alang gid ko kay pandemic na daan ti duway gid Nya bisan 300 bisan 500 lang ang alang iko mo 200 lang guro nya tisan mo hatag ang 300 matag 200 nya tin may 300 ka lang nga kulang ala super sukot tagid may yan kulang ka pa blayo andaman mo ikaw na na naghatag 200 ikaw pa may kulang 300 Bas 500 na pangayo mo mera pagid niya kisagi na pa ngayon ang imong financial information bala. Ano imong bank account tao? Be ano to be pwede especially ang wala hindi bala aware Action Boy. Pwede picturean mga sa likod pag na ang meron na pin sa likod mga pin kinanglan. Mayo lang kay subok Action Boy kay ang mga tao di gani mga bank bala mga bangko nga online transact Action Boy. Mayaran subong sa ginatawag nga OTP do ka password na siya, do ka password na siya. Oo, nga i-text pa sa imo nga i-allow mo ni may amo niyo nga mabuhin sa imo account. Okay. So ari ang code nan i-enter mo pa ng code until sila makuha. So Meron bangko kani nga let's say nag-withdraw ka sa ATM mo, pabalon ka na nila nga may withdrawal on this day nga muna. Pabalon ka lang para nga kung may ara man sa naka-withdraw sa at least ma-tap na mo dahil kung daw hindi imo bala. Pabalon ka na sa bangko nga nag-withdraw sa amo kaning adlaw sa amo ning amount nan pabalon kanina. Pero amo na sa mga nag-kuandira, mga gaplano mag-donate kag may nagahimo sang donation drive andam gid kamo na halong gid kamo na mo na gani sila ni Turko
Jongko, niya para safe sa Aksyon Radio tan lang ihatag. Yes. Kag ginapaabot gidamon Torx ang imo nga donation. Oo, ginapaabot ginamon ang imo nga donation para makabulig ko. Bisan 5K lang Turks. Okay na na. Turko ang mga 5K naman. Oo, pasakaan nyo malang na sa mga Bawion niya mo lang sa mga saka niya, sa mga pula. sa mga 5-6. Ay, kalay. Turko mo! Oo, syempre. Ano pa ba? Ang aton gani nga mga kwan bala, iba naton nga mga listeners bala sa abroad, pwede man na sila makadonate. No, Via GCash. I don't know ang Ang GCash sa GCash abroad. I'm not sure Ay, kung kabalo, wala pa ko bikalakat sa abroad nga. Actually, wala pa ko pa. Kasubo. Dutayan lang. Dutayan lang. Dutayan lang. Galing si Sheila May. Ang Ito moto. Sheila May Angeles. Ito ba Dutayan ka lang makalakat kung hindi lang tungkol kay sila may Angeles. Nakalakat ka na tani. So, isa man niya. Nakalakat mo ko sa airport lang galing. Actually, si Aksyon Dorel, naman niya nga mga sa mga scam ni, gina-remind niya gini ka mo, kay kapilan na siya mas-scam. Hindi na gid magliwa. Kamod lang yun, sa aton, lado pa rin yung mga batasan, tabla ka tama sa aton ka... Salig, bala salig. sa Kwan tao. kita, bala kadali magsalig sa aton sa tao, bla. Kaya pero sa akon, hindi ko, kwan ko yan mo, Sige, tigo lang tayo. dali ko lang magsalig sa tao. Nga, ang akon nga rason nga daan niya, kung gininto mo ko, imo man na yan. Oo, imo na yan. Imo man na yan, no? Kung gininto mo ko, Tida, imo mo na na yan. nakabi. Tida mo, giguya. Ako da, gipos-ipos lang. Kung kapila mo kung maintuan na yun. Sige lang. Muli lang edad, taga kaintuan ba daw? Hindi, no? Kaya amot lang ko na bless man to sila mga gapanginto sa atin. Mas gina-bless kagli ko na naintuan ka. Pero hindi ka mo painto. Ay, hindi. Kami pa sa paigugma, hindi ka magpainto. Yes. Perfect. Oo na. Pero nga yes, ang imo, may piyong pangadala ba? Hambali. Uwi ko para feel na feel. Yes. Si Dennis, ang baya hasta subong tan action boy, wala pa siya kapuli ko, nakadayon siya. Wow, kay one way lang liligin. Correct. Sakto gila din sa imo. Na, sige, okay? Sige, yan. Nonoy Taones, good morning man, dira sa imo. O, sige. Sige. Sa iba nga mga ka-action boy, nga nagapamati subong sa aton. Good morning and thank you, Ged. Sa nag-upload sa aton sa Facebook Live. Thank you! Standby na kita mga action sa Action Hotline. May kaupo ninyo sa Action Art Tay Hopo. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.